Nagahilibion kag hindi mabaton ni Romulo Venta alias Bruno, 23 anyos ang Zone 1 Barangay Baldosa, La Paz, nga siya ang gin-subject sa ginkasang drug bypass operation sang Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 pasado alas 3 ang hapon, Lunes, Disyembre 5, 2022. Sunod kay Police Lieutenant Eric De Ocampo, ang team leader sa mga operatiba sa HBI. HBI. Oo, kay sa kadamuon sang droga nga na-recover naton sa iya, ma-folgi din isa sa HBI. Actually, newly identified ni sa so mga 3 weeks nga napabakla naton sa pasulit-sulit. So amo na nga nagkandak na kita sa drug bypass operation para sa iya, sa subject naton. Pila ang na-recover naton tanan sir sa iya sir nga illegal nga droga? Actually, estimated namon, ang estimated sang investigator siya na siguro kigina wayabi kita sang weighing scale dira kung ano gitang ano siguro mga 150 plus yata inay, so siguro mga nasa 1.2 million siguro. 1.2 million ang total market value ya. Ang kabugaton niya sir 150. Hindi lang natin ma-estimated lang natin ina kaysa ano bala ang DDV value bala daw nasa 6,800 per grams. So kung i-times natin ina halimbawa mag 150 or something pila ka ano dira na lang maano abya ko sa mate 1.2 million. Mga almost siguro dira estimated natin hindi lang natin masiguro kay ipaano pa natin ina sa crime lab, so dira natin ma-determine pag-abot sa crime lab kung ano gid ang iyang kabugaton gid bala ang maton nga kabugat. Actually ina di sa area sang Lapas damo na di sang ano, so isa ni sa mga downline ginabagsakan bala. So amo na lang amat-amaton lang naton sila. Pahayag ni Barangay Kagawad Agustin Huesca matapos madakpan ang iya pumuluyo. Kung budlay kung way ka pa madakpan ya madakpan ti damo ka na rason. Damo na sila yung minado yan. Damo na gani kay ba na po nadakpan naman siya mo gani nga way ko na yung pagkulang siya sa pagambal ng tatay na na. Pero nahibalaan mo man Kagawad nga amo ini siya nagahikot sa sang malain nga aktibidad kangay siya ni. May mga report mo sa akon pero hindi mo lang siya matanda di bago mo sa dakpon dapat may ebidensya. Ebidensya, okay. O ati antes sa subong nga may dead nga surveillance siya. Oo. Kag sunod-sunod sa mga tao mo namon. Amo na hindi siya makalusot kita bago namon sa dakpon dapat may ebidensya. Okay, kay ti antes man nagikot ang aton nga operatiba, may mga test by ini Kagawad nga ginahimo amo ni ginapamatud-an. Okay. Anong pagkakilala mo ni kay alias Bruno Kagawad? Siya na ya hindi man na sa aktibo, naggulpe lang na sila sa sobrang pag-recruit, madugay na silang mga sobrang mga duwa na katuig. Ala kasi sunod-sunod, ako po niya sila nadakpan na. Okay. O gusto naman. Ang daw, ano na sinabili na sila, kadire sa amon sa zona 1, daw siya naman lang ganyan ang nabilin. Pero may harap pag kami ginasundan sila. Okay, anong trabaho ini ni alias Bruno Kagawad? Walang kuwan lang sa, tawag sila ng kung may trabaho ka. Pro Pacquiao sa obra sa construction. Ate okay ti mayo man iya nga ano. Oo, may asawa ini siya Kagawad mga kabataan. Okay, may asawa na si Bruno. Okay, pila kabataan niya Kagawad? Pila na bata itan? Tatlo. Oo, ti ang yang mga ginikanan na hari pa di. Hari sila. Ate hari pa man. Oo, ti Kagawad musta naman ni mga barangay diri pag abot sa illegal nga droga? Kung sa illegal daw, continuous gini nga operation. Ang amon nga ginaatag nga mga informasyon, gina-feedback na namon kaya man kami na kasarang kadako sa isang Baldosa, mo na pinakadako nga barangay sa bilog nga Lapas. Sa distrito ng isang Lapas. Okay. So ang aton lang, ako nagapagpangal ko nga gapilar ko sa akong mga pumuluyo. Hindi magduwa-duwa mag-report sa akon kaya na-implement ginamon. Iatag naton ang maayo nga pag-tap na sang aton nga droga. Si Venta ang nabaklan sang isa ka plastic sachet nga may unod sang ginapatian shabu
gamit ang buy-bust money nga 24,000 pesos. Nakuha sa posesyon ni Venta ang isa ka dako kag 6 ka plastic nga may unod sa ginasuspetsahan shabu kag iban pa nga non-drug items. Ginabanta ang presyo sa mga nakumpiska nga mga ginapatihan illegal nga droga kayara sa 1,200,000 pesos kag may kabugaton nga 180 gramos. Sa karon, preso naman si Venta sa La Paz Police Station kag baga pangatubang ini sa paglapas ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 9165. Gikan diri sa may Zone 1, Barangay Baldosa, La Paz. Ako si Kabistadong Aaron Refollo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bestado.